Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Philippine Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas naglabot na sa 6,961 subong nga adlaw sang Huwebes. Ang Department of Health nag-report man sang 231 ang bag-o nga kaso subong lamang adlaw. Ang mga nag-alalayo yan lamang sa 722. Ang nag-ayo subong adlaw 29. Samtang ang pinakamasakit kag malain gid pamatian basta COVID-19 nga balita ang paghahambalan ang death toll o kon nagakalamatay. May 16 ka mga nagdugang nga nagkalamatay subong adlaw. Ang nagkalamatay naglabot na sa 462. Una sa balita, una sa aksyon. Sa luwat mayad-mayad ng hapon na naman sa taran-taran naton sa mga ka-aksyon Luzon, Visayas kag Mindanao. Inyo pala tuntunan action reports after edition Lunes tubtob Sabado. Pizza 23 na kita sa bulan sang Abril tuig 2020. Mala COVID-19 sa gihapon, nga kahapon na doon sa taran-taran, ang tinagtagan ay sa pila ka mga barangay. Amoning masami nga masaksihan sang kalabanan. Reklamo sa wala, reklamo sa tuo. Yamo nga ginapaagi sa social media, partikular sa Facebook. Kalabanan na may angot sa ginapanagtag nga kwarta sa mga benepisyaryo sang social amelioration nga programa sa ato sa gobyerno. Madamo sa mga nagatinulukay kag nagapinamangkutanay kon bala magalawig pang implementasyon sang enhanced community quarantine sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang binantayanay naman sang mga tawo pagbantay sa mga tawo nga nagapinasaway. Sulok-sulok nga problema o kung gutom sa gihapon. Ang mabatsyagan sang kalabanan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga balita, impormasyon kag paaman nga kalingawan. Diri lamang sinusa nga panatuntunan. Action Reports After Edition. Mga nagabaga nga pangulong dinilan sa inuhan tayo sigida. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Una kita sabayin sa nga balita lokal, mga nahatagan sang kwarta bilang bulig pinansyal.
sa mga apektado sang subong krisis dala sang kagaw nga korona. Kamusta na bala? Ato ni balaon sa Bacolod sin o bala nga mga barangay ang nakatapos na kag nakakompleto na sa pagpanagtag sa mga matudtuod kag hindi lahog-lahog nga mga benepisyaryo. Mga benepisyaryo nga lehitimo kag wala nagapakuno-kuno. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara barangay nga way pagyapon nagkaumpisa sa pagpanagtag. Ano pang inyo sige nahulat? Ano ba lang nagapanguna nga reklamo kag giyamo ang obserbasyon sa ato sa nga publiko aton manibaloon kag bantayan duga-duga. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganyan sa nga balita sa lokal? DSWD Western Visayas sa liwat may paandam sa sinuman nga mga tao kung tinugad diri sa dutang na tauhan. Partikular diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. May paandam sila sa mga tinuga nga nagapalitik. Nagapalitik hindi kay kung paano mahatag sang insakto ang kwarta sa mga benepisyaryo, kundi nagapalitik ni sila ya kung paano maundan ang wallet kag bulsa nila. Sa lipot, nakakupit sang kwarta. Sa online press conference ang DSWD sa mga hapon, pagi sa Ilongga, nga Assistant Secretary kag birthday girl. Birthday ni Sbong, puro ara sa gihapon nagapangalagad. Saya sa nga mga kasimanwa dari sa Western Visayas. Si Assistant Secretary Rhea Peñaflor, upod ang regional nga direktor nga si Evelyn Macapobre. Ilagin sila nga nakalabot sa ina sa diig Talupangod ang reklamo halin sa barangay Files sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Mga taga-Files sa atensyon, bangod ang reklamo angot sa ginaligar. Pila ka mga tao. In-mention nga ni Iding, opisyal kuno sa barangay. Sino man nga tao sa barangay, ang alegasyon nagbuhin sang 1,000 sa tag 6,000 pesos nga ginapanagtag. Hala. Una sa balita, una sa aksyon. Si Asik Peñaflor may pathag kag pandam. Gani initanan, dapat bantayan, pamatian kag aton man panilagan. Ano ba giniba sa nga balita sa bahin sang lokal? Oy kunding Western Visayas, may ara sang 133 tanan ka mga banwa kag syudad. Sa 133 ka mga local government units sa Western Visayas, tiara ng probinsya sang Iloilo, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag ang ato sa pinalanggang probinsya nga Negros Occidental. Yara na maka-aksyon sa 59.40% ang mga LGUs nga nakapanagtag na sa ring Social Amelioration Fund. Palakpak-plakpak. 69 na ka mga banwa kag syudad as of 12 noon kaina suro sa DSWD Region 6. Ang kabugusan nga benepisyaryo mo sa lingon amo ning isa ka miyembro sang isa ka pamilya ang nakabato na sang tag 6,000 pesos. Walang labis, walang kulang. 6,000 pesos gina. Kaya may kasaguan na baya. Bayaran na sang kasaguan nga ginpermahan si Presidente Rodrigo Duterte nga dapat 6,000 gid ang matupa sa hatagan nga benepisyaryo. Ang total beneficiaries sa Bogos nga Western Visayas ara na sa 184,575 ka mga individual. Ang actual paid out amount ang nahatag na 1,170,450,000. 1 billion na? 1.1 billion na ang kwarta nga nahatag sa mga dapat puligan nga apektado sang krisis dala sang kagaw nga korona. Ano ba gani ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Suspected case o kon cases sa COVID-19 sa Negros Occidental nagdugang. Subong nagdugang kag nangin 20 na.
Ako sa pila sa mga tao nga nagreklamo nga sila nakabatyag sang sintomas sang kagaw nga corona. Isa sa mga nag-report mga ka-aksyon among sunod Sambago, ang pinakauna nga sunod sa Sur sa Bacolod. Suspected case. Ang tawag na rin, di magod amon na rin. Amon na rin tawag sang DOH sa basis ila sa bag-o nga guidelines. Ang labing ulihin naman nga sitwasyon sa Negros Occidental angot sa COVID-19 crisis. Presentasyon sa nga Provincial Interagency Task Force. Pagi sila nanday Provincial Consultant Albi Benitez. Kag Incident Command Commander Dr. Jonathan Lubaton. Upod ang pila sa ka mga resource speaker nga nagpresentar man sang ila sa nga ginahimo agud to nga matap na ining nga COVID-19 nga kaso kag mapunggan ang paglinaton sini. Ila sama sa may ginapresentar ang kanamuon sa mga kaso, sitwasyon sang nagpositibo. Ila ka mga good news ginpalayag. Una ang magbisita personal sang mga taga-DOH, mga taga-WHO, kag RITM sa TB o Tuberculosis Facility sa Silay Provincial Hospital. Di may TB facility na sila? May kasarang na nagali Action Oliver sa pagpatigayon sang testing or sa pagpatigayon sang pagpagwa sa resulta sang swab specimen. Galing hindi makadirekta operar kay kinahalan mo anay sang approval halin sa DOH kag RITM. Isubong nga aga maka-aksyon ang team nga ginabugusan sang DOH, WHO kag RITM nagadtog sila sa Silay Hospital. Ginusisa maka-aksyon ang kagamitan sa TB facility kay man amuna ang gamiton bilang COVID testing center. Una sa balita, una sa aksyon. Ginlantaw nila kung bala makapasar sa mga pagsulundan kay kasarang para makaoperar bilang COVID Testing Laboratory Center. Provincial Consultant Albi Benitez nagsiling na hindi na madugoyan. May kaugalingon na nga testing center ang Negros Occidental pati ang syudad sang Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. May gamay kag jutay na lang nga requirements nga dapat i-comply ang ato sa nga probinsya. Di kon madayon kundi bayaran na kita sang kaugalingon nga laboratory testing center. Di na ta maghala kasalig dito sa bayan sang Western Visayas Medical Center sa Iloilo nga dinugok man to ang ginapadala nga swab specimen. Parang testingan kung bala may virus ang inkuhaan sang specimen o kung wala. Diri na kita Tigapati kita nga once nga maka-operar ni mahatagan na bisang license to operate sa nga DOH, WHO kag RITM ang mga test dira na nadalon sa Silay Hospital. Lapit na, hindi ka pa ayawan follow-up. Pero damo-damo pa kita mga pending nga resulta nga ginapaabot mga ka-aksyon halin dito sa bahin sang Iloilo Regional COVID Testing Laboratory Center. Ang ikaduwa nga good news, asawa sang nagpositibo nga taga Banwa sang La Castillana, nagpositive tokbay ang atong driver bla, nga taga Banwa sang La Castillana, taga Nato La Castillana. Ting asawa niya, kag pila kami ang mura sa pamilya niya, ginkuwaan sang test. Ang nagwa subong una, resulta sa test sa iya sa ding asawa. Ang resulta, negatibo. Una sa balita, una sa aksyon. Negative sa virus ang isa ding asawa. Amoning ginanunsyo ni Provincial Health Officer Dr. Tumimbang subong hapon angos sa ginpagguwa nga resulta sa laboratory examination. Pag negatibo, kabay pa nga magpadayon ini. Kag kabay nga ang tanan nga ginkuwaan sang test. May sintomas man sang COVID-19 kung wala, magnegatibo na. Parang sitwasyon nga abnormal sa probinsya, kag Bacolod magbalik sa normal.
Kag ang pinsar sang pila ka mga tawo maulo umpawan man. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ECQ sa Negros Occidental, palawigon o kon kakason, pagahugtan o kon halugan. Si Provincial Consultant Benitez nagsiling, nga kung wala na sang positibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental sa sunod sang 2 semana, laban-laban nga ila tudan ang pagpanubo sa ECQ implementation o kung pwede man nga ligwaton. Si Benitez nagklaro nga initaran mangindepende sa gihapon sa mga sitwasyon sang kada banwa kag syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Dugang pagid nga balita lokal. DOH Western Visayas ginayo ang test sa himata sa 69 anyos nga COVID-19 positive nga nagpatay. Dapat tatagan sang prioridad para mabalaan insigida blang resulta. So mamati maning DOH Region 6 kabanti Ares Lagani Subongde sa bahin sang Negros Occidental. So kaway pa nga mag-negatibo ini sa case niya sa Bacolod. Ha? Samtang sa lawayo na ritubado pa. Una sa balita, una sa aksyon. Anong balita? May tawo wala kulba kag isog-isog mo nga naglabay sa check-up point sang ginusisa na tukiban may dala nga armas. Nakop, agtin sumo naka-quarantine. Naka-quarantine hindi sulod balay, kundi naka-quarantine sa sulod sang balanyoy. Prisohane! Una sa balita, una sa aksyon. Priso yung basagahan sa kanisang kaso ho. Manbalaan na gid nga may ara sang ECQ kag checkpoint hal pakadala sang armas. Ano may kontra ka doy? O kung basi may malain ka lang ginaplano. 5:07 Aksyon Radio Philippines Standard Time. 500 ka mga COVID-19 patients sa Pilipinas mag-aupod sa initial trial sang bulong kontra COVID-19. Kabay pa nga may bulong na. Mayara nagasiling nga maning bulong ho, kaon ka lang kon mo ni. Mayara man nagasiling nga maning bulong ho, sa kaom lang sa babaw sang puno, bulong. Way man to sang pamatuod. Alas 5:07 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Antes ang tanan, antes dugangan naton ang iban pag-isa nga mga balita dari kita. Ato ni balon nano observation, nano ang sitwasyon sang pila ka dalan. Nalabihan sa ato sa nga patrol with Action John. Traffic reports. Action John, mayang hapon, please come in. Anom daw Action Mark sa mga motorista kung nabi pila darang ka delivery service man nga mga vehicle Action Mark kung nagalaway sila sa area sang Hernais Extension particularmente sa tubang mismo sa police station number 6 nga may-ari diri nga ginkot-kot mga kaksos nga agad lamang sang dalan bot sila huwag na-construct ongoing pa sa gyapon mga kakson ng construction diri kaya kinahanglan din nga maginahinay especially kung kagabihon kaya hindi mo sinagkasanag ang lugar diri mga kakson sa tubang sa Bacolod City National High School. Karon nga pong tandaan kung kamo padulong abis may baga Coricon area sa Barangay Mansilingan o kung pasulod man diri sa may Libertad Public Market, one lane lamang ang malabyan sa mga motorista makagson. Hinay-hinay lang kagulantaw dara kay may-ari diri pila ka may intersection point nga kung kaysa ang pila ka mga apartment abi may galusot lang ang mga salakyan. So kung pasulod ka Libertad Public Market, lulantaw kagid. Kaya kung mas slow down mga kagsyon, kung muti one lane naman abyan, kag basi sobra mo kadali-dalik na karon lang kalikuan kung may lusot gulpe, dumiretso kadriyo sa ginkot-kot nga dalan, disgasa pa ang imo naman nga maabutan. Sa piraman ka mga lugar mga kagsyon sa palibot sa surad sang Bacolod karon nga po makabig lamang diri ka light. Tumurit sa tubtubong diri sa sitwasyon ko dalaga sa trapiko at mga balana. Kaya lang ibandari nga mga single nga mga motorsiklo, mga tricycle kay iban pa nagtuon na gidman. Kaya kung nato lang nakitaan mga kagsyon mga tricycle diri isa sa mga ginapang check mismo sa Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw mga kagsyon. Especially kung may marangadahan nga wala sa lisensya, wala sa quarantine pass, nagabiyahe sa gyapon mga ka-aksyon. Antes ko man tanan karon ang patulay kita along area diri sa Bacolod City National High School sa gyapon sa tubang sang along area diri sa Hernais Extension. Sa naton diri ang aton nga mga kapulisan kay kabalo kadamo sa mga salakyan diri nagasulod
kaya going din mag-aksyon ang panagtaganay kung payout bala sa social amelioration program sa Barangay Takuling. Estimatedly mga 7,000 na di kabilog ang ilang mga beneficiaries. Pero second wave pa lang ni no ang mga beneficiary mga ka-aksyon ang ilang natagan. Sir, gamay lang. Mga hapon. Ako naton si Police Captain Elmer Bonilla na lang action man. Ang station commander sa Police Station number 6. Sir, may hapon. Live kita sa Action Radyo Bacolod. May hapon action man kag subuman sa tagpalamati sa Action Radio nga nagamonitor sa buo. Yung nga po, Sir, sir. so far kamusta man ang palibot sa station number 6? Dari so may gina-construct dari sa tubang sa CTI. Baliti ang mga pending na sa nga project ng dalan. So continuous nang ilang construction subong prior nga magbalik na tas normal. Tagaan na ligwa man guro sa aton nga syudad. Okay. Para nga pagkatapos mag-normal na magagamit ng dalan sa insakto pala. So gadubol time na sa subong para matapos. Sir, dapat ko pa nung sa mga motorista inay lang sila no. Kung dala maglabay kay especially the one lane lang kasi malabyan halos. Kasulod man libertado kang pagba. Sir. Balite mo na kagahapon no may insidente na nga natabo nga isa ka container isa ka ban I mean may mga karga sa mga essential foods bala. Oo. Na overthrow niya ng iyang salakyan nasangit gid sa kahoy. Nga balapag na dalan si Sufar kagaya gapon to inlagarin nanto ng sanga nga nagalapaw subong pwede na magagi. Pero te sa mga users ng dalan nga mga baguhan sa lugar medyo hinay lang kasi previous week niya rapida nahulog sa culvert ba lang away natapos kay ang signage nila daw kulang kung baguhan ka lang gamit ng dalan dirato hindi mo masaulod ang dalan Kagaling nga lang to mo sir kay go lagi nang salakyan. Oo, mahulog ka da so labay naton sa mga motorista nga nag-aagi dira medyo hinay-hinay lang. So kay di ba kasi to baguhan. Wala pa sulod sa lugar. Sir, so far, there is area sa City National High School, Bacolod City National High School, ongoing pa nagtaganay isang payout. Mga salakyan, sir, di ba privado, mga salakyan tricycle, well-regulated, man sila importante lang, sir, nga yung tuyo nila katuan, dari mismo. Bali diri sa aton sa Barangay Takuling, kadwa ning adlaw, sang kagapon nag-break sila, kay more than 7,000 ning tagaan daw, mga 7,900 siguro, ka mga pamilya yung tagaan. So, ang last nila Sabado, dira sa may gate, may araman kita na barangay tanod nga nagabantay. At the same time, diri sa may sulod ng gym, may aray man din mga tanod, yung mga volunteers sa barangay, kapulisan, mabuling secure sa distribution sang SAP. So far, sir, kamusta ang sitwasyon, sir, man? Manageable, kontrolado sang police subong, sir, ang area, dari even ang traffic, sir. Ate, subong iti kalabanan din nga sulod nga way man sang mga salakyan, machusin siyo lang din may mga dalas ng salakyan. Kag iba nagalinakat lang man sila di. So siguro mga hindi na sa malabutan alas 6 matapos na kay jutay lang mga grosso. Hindi na siguro magabihan. And then, ang reminder lang sila, sir, after the day, ano dapat yung on the so hindi na makita ay parang social distancing, ano no? Pati ay mo na number 1 no, ginemphasize natin ding social distancing para hindi na kung may virus man nga dala, hindi na maglapta. Kag ang gipanghatag ng mga kwarta, dito na nila sa insakto, hindi na nila pagkapit-apit kung sa din. Basig ang hulaman pa nila sa turko, hindi na. Kaya niya, ginatag niya sa gobyerno, privilege sa aton, para may gamiton kita. So, pinaka-importante na, guro, bakal ka muday sa kasako nga bugas. Ang mga kinanglano na, ng mga, kung ano nga mga bagay nga, hindi mo kinanglano, hindi na natin pagbaklon. Basta importante siya, hindi lang magsugal, no? Hindi na magsugal, kaya kagahapon, naging dakop, nakitangin pailan kaso. Isa man po ganing ka beneficiary sa Barangay 28. So kaya to subong sa sulod ng police station nagkikit-kit. Nakabaton sa size mill na dakpan sa sir nga illegal gambling. O muna ganit ang gambling niya, ipaiway ta na subong kay tining kwarta ginhatag niya, pribiliyo ni nga nakatilata. Pila lang ni ka mga taong tagaan, naging pili. So binas gani kita kay tagaan, kita ang iban to yang nagapanghakoy nga way nakabaton. So far, sir, at again, no, in terms of traffic, okay, there is sa palibot sa station number 6. Even, sir, ang Takuling Road, pasulod sa checkpoint, okay lang man, wala man problema. Balite, diri sa area sa Police Station 6, medyo masako-sako lang diri sa aton area, muning diri sa may Sibi Ramos, may mga damo din nag-aagi nga
taga-hospital, trabaho sa hospital. Pero mga 9 o'clock ya, tawagay naman na da. Dili naman ya sa may Bangga BM, kay do damo-damo ni gamit mo from north to south. So, expect kita yung 24 hours damo na gamit. Kag dili naman sa area sang public market nato sa Libertad, continuous man lang siya yapon niya ang paninda niya hasta mag 8 o'clock. So, after sina, mga alas 4 naman balik ang kumuluyo, ang binakan. Sir, thank you. Good na yung hapon sa liwat, sir. Salamat man, gagamay nga po. Action mga Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa police station number 6. Isa bali karon nga naga-maintain sa traffic kabalo ka pagwa mo sa may gate sang Bacolod City National High School, dire-diretso na dayon dala nang dayon mo ang problema dira kundi lang makontrol ang movement makaksyon may posibilidad nga kung alang-alang yung mga liko ave mahulog kag dira sa ginakot-kot diri no sa may dalan gid mismo kung sa area mismo makaksyon sang Lizares ako daw na is extension so mo datang paramdam diri inaila especially kung kagabi yon medyo madulon-dulon ang area makaksyon dapat mo nila siguro doon kag kung hindi pa master gid they make sure nga slow down lang para minimum nga kada segon sa pagpadalagan makaksyon. Sulod kita dari sa may Bacolod City National High School gym karon nga pon mga estimatedly madlagan ni guro mga lapit pa ni mga 200 ang wala pa nakabaton sang ilang ayuda gi naman or rather sa mihangot diri sa social amelioration program ang concept makaksyon ng area sa Barangay Tripoling. Hindi magkiti damo-damo diri madlagan ini sila tanan ng mga 700 ang ila makaroon na beneficiaryo for this particular wave na panagtaganay mga kaksyon. Kung nato ni-check, may pila ka mga barangay karon nga ongoing ka ng panagtaganay like Barangay 16. Gasige pa Tokson Mars sa may 16 pagkalinaton. Damo-damo man to ang ilang mga beneficiaryo madlagan man to mga 1,600 ang area sang at yung paano pinatapos ang barangay 19 kay 19 timi 248 lamang ang Mandalagan gasigi pa man to kay I think the first wave ini may mga 1,200 man sila no ka mga beneficiaryo magkagson ang area sang Alangilan gasigi pa man to sa broadcast time mga 1,224 to ilang mga beneficiaryo subong. Ang Granada, I think, ongoing pa, but this is the last wave sang panagtaganay dito. Meron sila 1,471 sa mga beneficiary para karon nga adlaw mga ka-aksyon. Ay, dito pwede pa action mo. Check to na lang si ABC President. Bala? Sige. Check to na lang si Kapitan Gonzales. Kap, may nga po. Report lagit, Kap. Kap, so far, second wave, no? Sa inyong stock distribution sa Barangay Tagkuling. Yes, no, second wave gani. May nata 3,000 beneficiaries na na-release for 2 days na payout na doon. Kap, pila ka ka wave ang gina-expect nyo sa Tagkuling? Okay, for Takuling, we are expecting 4 to 5 waves. Okay, we will cater 6,000, more or less 7,000 beneficiaries. Beneficiaries. Kap, usually mga cases sa ibang nga banwa, so that even sa Bacolod may update kita nga may ara na yan nagambal hindi ko di-survey iuli ko. Ano nang sa inyo di Kap? May mga possible or rather sa inyo diri ano namang Okay, just in lang gid ni a minute ago. May atay sa ka resident no. Although he is qualified kay karinderya man lang ang business niya no. Kag may mga tawo man siya no work no pay. Pero gusto niya ihatag sa mas deserving pagit, no? So, taking wave niya iyan application, then ipangitaan niya any... Balikan ta si aksyon na John Diaz, ABC President Lady Gles Gonzales. At the same time, Barangay Kapitan sa Barangay Takuling. May kapamangkot mga di sa aton diyo, may nakabat. Aksyon, John? Yes, aksyon na mga kay Kapitan Kap. Both silingon kay Ginwave ya, qualified kids man sa tani o hindi? Yes, qualified siya. Isa siya ka-owner sa kakarinderya, no? So, di kang karinderya, business ka man lang niya, qualified ka man, no?
So, gusto niya i-waive kay gusto niya ihatag sa mas nakinanglan pa yun, no? So, pangitaan to beneficiaries na iyaman na i-recommend, no? Or kung sino ang available, no? At ihatag sa ibang kay ang yung nakakinderya business, makita pa man lang yung income after the COVID. Wag ko lang gini, few minutes pa lang. A few minutes ago, no? So, bago siya naglaka so nagpasalamat kita sa iya, sa isa ka-resident, no? Sa paghatag sang opportunity sa isa deserving beneficiary. Pero ini check up, wala man siya nakabaton sa site. Wala siya kabaton. Ila schedule subong mapa-interview siya kag gusto niya ihambal na gusto niya i-waive. Yes. Okay, so na-interview na siya, wave na nasa. Yes, wave na together with the SWD personnel, yung kuha na siya statement. So isa na lang, isaan nyo na lang ang replacement for ang SWD. And then, kita naman ang mga next in line, ipatigayon na makasulod man. Makasulod. Isa ibang possibility, damo pag base ni Ara pa dahil nga mga bulawanon, tagipusuon, no? Yes, no, kay ang according sa iya, karinderya business man lang kunong iya, but mabalik man kuno 1,000 fold ang iya na blessing kung ihatag niya pagit sa iban. Kinanglan niya man tani, but gusto niya i-share sa iban. Kasi iban nga wala nakabaton, anong imong reminder sa ila kay halos na niya atat na gid magbaton? Oh, yes, no, sa mga taga-barangay Takuling na gahulat kung especially may pakita half of the products and half of the subdivision na wala ka baton. Stay at home lang kay gina-schedule ta, no? Ginapabalo kita in a day na kay for security purposes, no? So, tihulat lang kita kay malambot gid na. Kag siguro ang aton for the meantime i-comply ng requirements para hindi kita di mag-stack up entrance, no? Kag kung schedule ta, kadto lang ta on time, hindi kita mag-schedule ahead, no? Para maka-cater ta anay ang naka-schedule sa muna ng oras. Ikap, thank you may nga po. Thank you, Gid. Keep safe sa Taga-Action Radio. Ikap, thank you. At si Association Barangay Captain o ABC President, Barangay Kapitan sang Takuling. Action John? Action man? Ano nakatuod sa report nga ang iban ko na nakabaton da, may salakyan, Fortuner pa? Ha? May iban Montero? Isa magid. Bisa pa? Ano? MUX na eh? Diba? Simple lang pang buhay, oh. Usually, Mar. Todle, or... Para ka na yung storya, no? Gin-ocular check na ton. Ang tanan nga nagabaton karon or kalabanan, ang last batch ring nga puro ka nagabaton, nagatiner ni sila sa mga subdivision. And they call themselves, so tawag nila sila kugalingon, mga pigado nga ara sa subdivision. So, TK, qualified sila, kabalo ka tikon, may senior citizen, kaksorma kami beneficiaryo ikaw, PWD ka, di ba, mga usually, mga basta may beneficiaryo ka, mag-qualified ka gidya. So, kalabanan dere, qualified gid sila Action Mar, it's just that, nga damo din sila, may ara na nga daan, bala, no, kaya. Diyan ba ni Kapitan, kaya na-qualify ka, gani kaya so based sa mga qualification, iba niya disqualify, kaya may kulang sila qualification, ikaw gid Japon magaan. Depende na lang si mo kung i-waive mo kag may konsensya katag mo sa iban. Noon, bugin na konsensya. Oo, tigaling kay mabaton sang ayuda sang gobyerno kulang pag Action Mar. Inagbayad sa salakyan. Kaya po Action Mar nga nakabaton sila. Ano naman sa sitwasyon sa palibot at sa Radsang Bacolod? Karon gid lamang hapon, rekta sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, unas mo sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang inyong balita. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Buhinanta ang monitor sa ato sa live stream. Acknowledge tanay. Marlene Grace Bosayong Rimada, thank you. Schoolmate. Miguta Benji Bantong, si Tommy Buencochilio Baliao, ang dancer sa Jovix Market. Oh. Sa taran-taran na monitor sa Jovix Market, Satellite Market sa Barangay Tangob. Musta ka mo na, mayola sa rin ang pagpapalaklunda. Toto Roy Taihopon, Ma'am Leia Silvestri Alameda, thank you. Kasari mo sa Novea. Kag si Rodeng Alfonso Jr. Nasog po nanta ba ang istorya may kantaran sa ring Social Amelioration Fund or kwarta nga ginaparag tagsubong tagsay sa 1,000 kapesos. Now, datos, labing ulihi ini nga datos ang ipresentar sa nga DSWD Region 6 dari sa Western Visayas pagi sa kay Regional Director Evelyn Macapobre. Sa may stenten wavina, medyo damo-damo nga mga LGUs ang nakatigayon sa pag-umbisa sa pagpanagtagmak aksyon. 133 ang mga LGUs sa Bogos nga Western Visayas mo. Ipasaysa ito na lang sa kay Regional Director Evelyn Macapobre sang DSWD. When do we expect matapos ang payout sa mga LGUs? So, ang first question nga ni... Okay, direct kita anay ho kay direct kita sa Dalom, no? Sa kay Macapobre, dawlain tong ato. Ari si Ma'am Evelyn Macapobre. Sa ngayon po, tumaas na sa 79 LGUs o 59.40% ang nakapag-distribute na ng SAP or yung ating cash grant. Meron na po tayong nabigyan na 184,575 SAP beneficiaries na nakatanggap na ng tig 6,000 na tulong mula sa ating pamahalaan. Ito po ay may kabuuhang halaga na 1,107,450,000. Marami sa ating mga LGUs ang nag-door-to-door sa tulong na ito na ginawa ng ating mga field office staff, lalo na yung nandun sa mga malalayong lugar. Marami kasi sa ating mga field staff ang naabutan ng lockdown sa iba't ibang probinsya. Kaya ang iba sa kanila ay halos isang buwan na rin na hindi nakauwi sa kanilang mga pamilya. We commend the sacrifices of our DSWD field workers who continue to serve despite the struggle of being away from their families. We salute everyone for staying in the front line to serve our people. Sa ngayon po, ito-turn over ko ang microphone to Asek Rhea, who will give our audience more updates kung ano na ang ating effort na nagawa dito sa Field Office 6 for our COVID-19 response. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kabahin lamang ina sa online press conference nga DSWD Western Visayas sa mga hapon. Now nakalabot man sa igtalupangod ni Macapobre ni Assistant Secretary Rhea Peñaflor, ining reklamo halindra sa may barangay Felisa, syudad sa Bacolod. Ano ang reklamo? Yari si Asik Peñaflor. May nabaton kami diri nga report halin sa barangay Felisa, Bacolod City nga ang mga kagawad buhin sang 1,000 sa kada target family beneficiary. Again, ginaliwat-liwat namon nga ara gid sa aton guidelines kag ara sa Bayanihan Act, ara sa lain naton nga bilog nga 6,000 pesos ang mabaton sang isa ka target family beneficiary diri sa Western Visayas. So sa sini nga mga instances or sitwasyon nga ang inyong LGU employees, officials involved, pwede ni sila investigaron kag pwede sila mangin liable criminally, administratively, kag civilly liable by competent authorities. So hindi ka mo
hadlok, magkahadlok nga mag-report, no, RD, sa mga irregularities or pamatsyag ninyo anomalies nga nagakatabo sa inyo barangay. So please report sa amon, may ara makita sa hotline, no, sa DSWD kadto lang kamo sa DSWD Western Visayas official page. Una sa balita, una sa aksyon. Klaro na mga ka-aksyon na, pwede ka mo makatawag sa hotline sa nga DSWD Regional Office 6 o kung Western Visayas. Mayaran na sila sa official Facebook page nga DSWD Western Visayas. Pwede ka mo magkareklamo. Inabinigid ang ining ginadingutan bla sa bulig nga para sa ila sa iban panagkadto. Arahan nakalabot na sa bayan sang talatapan sang regional nga DSWD ang reklamo halindara sa may barangay Filesa, syudad sa Bacolod. Ang DSWD Region 6 nakapanagtag na magani sang family food packs sa nakalain-lain nga mga kaprobinsahanan diri sa aton sa Negros Occidental. May ara na sang 3,733 sila nga nahatag nga family food packs. Sa iban may ara naman, may damo-damo na. Di lang food packs halin sa local government units ang DSWD may ara man. Bisan jutay lang, yabulig man sa mga apektado nga mga residente. Alas 5:35, Action Radio Philippines Standard Time. Balaunta balita naman halin sa Bacolod City Police Office sa BCPO amon ning lalaki nga kuhaan niya sang armas sa checkpoint bao dito sa bayan sa Southern Negros. Sumeto man to nagpasaway man, naglabay sa checkpoint, may tasas nga dala. Ang nagsaway sila sa iya sa checkpoint, linampusan niya tasa. Una sa balita, una sa aksyon. Dito sa Southern Negros. Goro daw dala, goro sang matamat nga pagparading ni isang tao, no? Dala sang pagkagutom or dala sang grabe nga paminsar. Kung saan o sila magkatulitibawa. Sa BCPO nga balita with Action, Eric Magbanwa. Police reports. Action, Eric sa report, please, Camille. Nagapabilin sa Gyapon sa may custodial facility sa police station number 8. Ining tatlo ka mga persona na matapos nga sila ang nadakpan nga nagadala sa armas total sa diin sa tatlo diri o kundwa diri sa tatlo ang wala magsunod sa ginatawag nga pag-sok-sok sa face mask. Kagang isa diri tayo kayo nga madakpan nga may dala nga armas sa dotang aksyon na marlon. Ining suspensado nga nakuhaan sa kalibre 45, amo ini si Orlando Torre Jr., 35 anyos, may asawa, kag pumuluyo ini sang Lasalville, sakop ini sa barangay Mansilingan. Nakuha sa posisyon ka kontrol ni Orlando De La Torre Jr. ang isa ka caliber 45 nga wala ini sa nagkakahiko ka lisensya, kag ini siya ang nagkapakilala pa nga confidential asset sang Philippine Army. Ang ining upod niya ang duha ka bilo ka Sanday Christine Diasis ang wala naman nagkasoksok ini sang face mask action na marlon, kag wala man ini sang home quarantine pass. Amo man ini si John Raluto nga upod ni Torre Action na marlon. Ang natapos ini nga sunod sa kay police Staff Sergeant akong sa kay Police Staff Sergeant Roberto Gaurana Jr., ang investigador sa Police Station number 8 nga una nakaposlit kag nakapanagyo ang ining Nissan Sentra nga ginamaneho ni Orlando Torre Jr. sa unang checkpoint nga natabo dira ka naglabay dira sila sa quarantine check-up point sa Matubangan sa Quezano City Mall sa Badalan Araneta. Kag dito nakatigayon ini nga makahatag sang signal sa bahin sa Bacolod City Mobile Force Company nga mo nagkakandak sang pagpatrolya. Kag dito ginlagas nila ining salakyan nga ginamaneho ni Orlando Torre Jr. kag sa uli dito ini sila ang nakalabay sa quarantine checkpoint area sa Maydalan, Lacson. Bali daw Lacson Extension Alihis Road na ini, sakop niya sang barangay Singkang. Nga dito nasita ang ining salakyan nga ginamaneho ni Orlando Torre, kag dito nakita nga may armas ini nga kalibre 45 action marlon. Nagpakilala pa ini nga si confidential asset sa Philippine Army
ang ining si Orlando Torre Jr. apa sa check sa ato sa kapulisan sa Bacolod City Mobile Force Company wala sang lisensya rason ko nga ini sila ang gina-aresto ining si Orlando Torre Jr. nga na-file na ang kaso nga paglapas sang illegal possession of firearms sa Republic Act 10591 kag ining duwa niya kamakopdal nga Santa Christine Diases kag Jan Raruto. Naglapas naman niya sa Executive Order number 26 ang wala pagsoksok sang face mask kag wala pagdala sang home quarantine pass action marlon. Ining tatlo si Torre Diases kag Raruto ara karon sa custodial facilities sang police station number 8. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP una sa balita una sa aksyon, Action Eric Pomero nag-report sa Bacolod, Action Radio. Damo gyapon sa lawayon no nga bisan na balaan na gid nila nga amo na ni kahugot nga ginapatagayon nga mga check-up points or checkpoint maka-aksyon. Da panindugan gyapon da. Da pa isog-isog gyapon ni confidential asset sang army madala ka pusel. Las 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Kay Inday Ruby Claro, hello. Thank you sa pagburitor. Ang classmate sa bahin sang medal. No, sa barangay Tangobla. Kaya napulian man Action Oliver. 5:40 sa bahin naman sa ato sa ding live stream dugay-dugay lang ano. Sa ato sa nga pagbalik, ipabati ko sa pagbalik naton ang confirmation or ang anunsyo ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Good news ini para sa aton dari sa Negros Occidental. Kay nag-negatibo sa COVID-19 virus ang asawa sang nagpositibo nga taga Banua sa Castellana. Isa lamang sa duwa ka mga immediate family sining nga lalaki kagin kuwaan sang testing. So dasig man yan no, nagwa man ni sigida. Siguro sa pag-follow up lang ni ang kulang sa iban sining nga mga pending results. 5:41 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Ang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon ka
Kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Las 4:45 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ato sa nga live stream ho, maabuhin mo hinanta niya. Daw Mingso. Si Daw Mingso pa mati. Oh, Daw Mingso. Danilo J.R. Lasagas, stay at home, Hambalya. Bone Isconde Pronda. Rosalie Salgo Nicor, thank you. Araman si Eleonor Regbe Agravante, keep safe. Roth Perez, watching from Sila City, stay safe, Hambalya. Si Jen Oasis, sir. Eleonor Regbe Agravante, taga-Alangilan, watching from Hong Kong. Good afternoon ko sa taga-Alangilan. Nonoy Parida, aksyon dari sa barangay Kamandag, Banwasang Lakasilyana. Iban nga Gaboritor, Balikan, Taraman, Dugay-Dugay. I-check na rin detalisang report na tipon sa patrol with Action John. Patrol Report. Sa balik report Action John, please come in. Kung sa area sang Police Station number 8 Action Mall sa report ni Action Eric Magbanwa, may 3 ka mga persona nga nadakpan nga may bitbit abi o kumera nga armas lutang. Sa area naman sang Police Station number 10, isa naman ni Action Mark high value target o kung HVT naglabay sa checkpoint sang barangay Handumanan dra papauli na kuntani sila puluyan sa barangay 16 ay pagrekisa nakuhaan Action Mark sa isa man mismo ka armas lutang. Galing iya sa niya may siya ginatawag ng freebies. Magsaling ka freebies, may upod pag inaksyon mga nga na-recover, gikan siya naman nga posesyon kag control, kag isa ili naman kasasay sang suspected Shabu Action Mar. Ang nadakpan ang ginkrala kay Rene de Kenya, 42 anyos, residente sang Puro Kingfisher, Barangay 16, Sunad sang Bacolod. Sunod kay Police Captain Armelin Vargas, ang station commander sang Police Station number 10, nga tinaglapaw na sa curfew, alas 10:30 na sang gabi, yun nga violation sining ni the Kenya contradiction at curfew. Kung may siya nagpuli, amo sinauras, di posible may basta gin-flag down. Kaya kiti curfew na gin-flag down sa Action Mar, gin-check niya gamit, nakitaan nga nag-ulbo sa kilid sini, taklo siya, ang isa ka kalibre 357 revolver nga may uno din apat ka mga wala nagupong kabala sa kamuan mismo nga armas lotanga. Sa pagpatikali ko yung pag-secure Action Mar na recover pag-idari sa posisyon ka control sining ni Dekinya ang isa ka magaway nga sa say siyang suspected Shabu nga yara may isa pa yung coin purse ka na drug sang yellow asal ka green may isa pa ka green Action mga coin purse may duwa ka mga improvised tutor may duwa ka mga disposable lighter, isa ka gunting, isa ka empty transparent plastic sachet, duwa ka mga cellphone, isa ka wallet, kag kwarta ka nagabaro naman 1,099 pesos Action Mar. Din check sa Police Station number 10 sa area sa Police Station number 1 kung sa in cover ining barangay 16 nga residency gid mismo siling ni Dikinya. Dito ka nakibiruan sa mga kapulisan nga inigaling
subject o kung nadakpan action mar ginakabi kining nga high value target kag yara lagid man mismo sa monitoring sa mga kapulisan sa police station number 1 kung transaksyon o kung illegal nga droga ang pagambalan. Dugan pa diri ni Vargas nga 2011 ang nakadakop gid sining kay Dekinya katapog gid mismo sang Philippine Drug Enforcement Agency Negros o Confederia Negros apang tuig 2018 ininhilwa gikan naman sa presuhan. Pansa ka ba, ma'am? Mali ang suspektado pagwa na sa Dumanan sa ECQ checkpoint. Okay. Ipalitaan siya tungkol kay ng curfew hours na ipalitaan siya sa volunteer pass at sa mga notification niya ng ako siya sa matong na polis nagalabaw ang iyang armas sa iyang hawak. Okay. Kung nga gin-aresto siya na yun. Pagkatapos na na-aresto siya, check ang iba niya mga dalagan. May mga dalagan pag siya rin sa shuttle. Isa ka sa shell lang, ano? Mga pila ka sa shell, sa bumam? May isa ka sa siya, isang suspektahan na siya po. Okay. Ma'am, ano siya, nagkasakay sa single na motor sa pagwa, sa Dumanan? Mali yung board sa kanya single na motor, kagay lockdown siya. Ano ko na taliplan na yung mamaw? May katuan siya? Actually, papulo na siya, halimos sa Dumanan. May inutuan pa siya sa Dumanan. Hindi siya taga-Dumanan, no? Hindi siya taga-Dumanan. Okay. Barangay station. Ma'am, ano ko na ng disposisyon sa iya, ma'am? Kasi sa buong naka-detain sa custodial facilities ng PlayStation 10, samtang nasa-separa ang mga dokumento at ilangan para sa pagpalakas ng kaso sa tatok sa iya. No, ang cases, ano naman, double case no? Ang sa ECQ, ang sa curfew, kad ang possible 9165, kad ang 10591. Kasi ang kaso na prepare para sa violation against 891, 9165, kagawatan na imo regarding sa curfew. Okay. Ma'am, reminder na lang ma'am sa mga pumuloyo, ma'am. Kaya may isa na nagpandra, no? So, kita gina-encourage kita ang tanan na maging cooperative sa mga programa sa gobyerno, especially sa ang sumar si Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Police Station number 10. Bago ginama action mar, mga pila pa ginamang oras, no? Ang nakaligad, may update kita kahapon, isa ka barangay sa Surad sang Bacolod nagpanagtag sa Social Amelioration Program o CONSAP. O tilingon, nagabaton sila sa skill. May nag-compound din ng action mark tong F. Tatlo ka mga babae, gina-check hindi babae, tanan no? Tatlo ka mga persona nga benepisyaryo sang SAP, but siguro nakabaton sa isnil, nadakpan nga nagampang sang baraha. Ang apat sila tanan, tatlo ka SAP, isa ka 4-piece. Titanan sila, beneficiaryo kid nadakpan bagod sa illegal nga pagproduction mar kagawang preso sa isa ka custodial facility sang police station diri sa Surad sang Bacolod. Ginaulat nato ang interview ginatog confirmation gikan sa kapulisan pero ari ang mga lanso nga nagdadakpan ng surmar kagiligi patikan mismo sa area sa Purok Mabiabion, Barangay Punta Taytay, Surad sang Bacolod mga kagsyon. Sila nadakpan mismo sa Puloy-an sining ginkinaralaman kay Ruth Gilioagan. Ruth Gilioagan, 54 anyos. Nadakpan man ining si Evelyn Aguilar, 43 ang edad. Si Johnny Mendoza, 40 anyos. Kagining si Ronnie Dayred, 51 anyos. Tanan resistismo sa Purok Mabiabion, Barangay Punta Taytay, Surad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Station Commander sa Police Station number 9, sinandakpan sa akto nga nagamtang isang pusoy. No, ang ginatawag na pusoy oreg, meron din na pusoy 2, may pusoy oreg action, may lampang pusoy oreg. Na-recover din kayo na sa posisyon ka control, ang isa din ka playing card,
Kajining kwarta nga tanan nagadangat sa 170 pesos sa naglain-lain nga denominasyon. Ang lamisa nga gingamit nila pinadalawan to kay nasa gina-aprehero ginkwa bilang part sa recovery action mark kay ang apat ka mga plastic share. Sila nadagpan sinigilamang hapon dira sa area mismo sa Barangay Punta Taytay. Kaya natala na pasakansang ang kaso nga paglapas sa laging rubi sa pagpatigayon sa iligal nga pagpanahor. Sunod kay Police Lieutenant Pastrana, yung kwartas ng gobyerno hindi ito gusikante, hindi na para sa pagpanahor, kundi agad nga masustener sa pangyarang action march sa idalong Inans Community Quarantine. Breaking news, kika sa bato. Ang taglibot sa bato redaksyon John Tia, sunod sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Arang yapon may kabalo man na sila nga illegal ang industry ginahimo. Galing kay ang pabinsaron. Taranta tig abagol eh. Kapabagol yung bla. Di tig Taranta tig abagol. Tig apamensaron nga tao. Ayo. Damo pa na sila. Hindi lang sa Daris Bacolod. Iban nga mga surad kag Banwa may amo man nga kaso na dakpan man kay gasugal. Mayaraman nga dakpan bakal shabu ang 6,000 pesos kada baton. Duga sa nga paknalis naton sa monitor sa ato sa live stream Sara Iskuban good PM from Talisay. Ruby Rose may mayong hapon. Many Josh Con Sir may pasaway pa rin Victoriasto Porosima Central Manaplah ga motor pa night and day. Jan Matiliano monitor kami di sa Solom 2. Okay, Marianus Grijaldo Makunat mayong hapon. Neneng Serbo, good afternoon. Ems Magaliosa Campo Redondo. Monitor sa mga Hanoy, La Castellana, Ems gali, God bless, Amon 6K, wala pa Japon, ambal ni Ems. Luis Sabaron, watching from Hong Kong, Reggie Malvas, monitor from Inayawan, Kawayan, God bless. Carmela Tretso, watching from Saudi Arabia, si Mele Mels, good afternoon, thank you. Philip Laurente, halintari sa Barangay Minuyan. Nilda Guanse, good afternoon. Joseph Pacifico, good afternoon. Kamonitor kami di subong sa may San Enrique. Salamat kita. Hever John Fontilar, Action Marliog, tambiyaw ko na sa taga United Roadside. Kay Bernie, pamatigi sa Barangay. Kay Toto Heverda, John Fontilar, salamat. Christina, watching from Sitio Talos, Barangay Pandanon, Banwa, sang Don Salvador Benedicto. Stay safe, Hambalya, Marites Tanyo, good PM sir, Barangay Hadobanan niya sir, wala pa daw, wala gid balita. Hindi ginamanugayan, yatag ginaasa. Purote, hambal, sang DSWD, Regional Office, dapat din hindi pagpanugayan pa, no? Umpisahan ng pagpanagtag, sini 5 days, within 5 days, no? Sa pagbaton nila, sang gin-download sa ilang kwarta. Sherwin Montilbano, akon mother, senior citizen, 80 years old, wala pension, SSS, kag sa senior, wala gani nadala. Why nadala niya? Pwede nyo di mapalapot sa inyo sa local social welfare officer. Leonard Jimeno Dueño, great lang ko na sa mga kilala ko, taga Mandalaga na, si sang Kano Tanate, kag Junior, kag kay Tintin, gali. Okay. Marivic Diones, kung obra sa Pepsi, Pepsi Cola ko na. Pwede kabaton ka, may ready sa amon, nakabaton ng iban, di no work, no pay, wala na qualified. No? Yolanda Al Kayaga Galiegar, Jamari Pormentira, monitor kami ni Jenny Perez sa Banwa sa Bedalbagan, si Inday Blaza, Axel Marlon, update lang ta. Okay. Mary Grace Hidoriagaw, ginapanamyaw ko lang ang permigid ka, nakashare siya sang blessings ko na. Dari sa United Roadside, Tamik-Mik to Punso Tumesa. Okay. Car Manaay, mayang hapon ng sa Marlon, pamati Car Manaay, God bless. Anthony Jones Avillano Siblano, Reyes Dalomhua. Salamat. Sheila Alagos, monitor lang kami, Mr. Ko Apong Alagos. Hacienda Mercedes Maaw, si Bebeng Dagia Bautista, damo-damo paslaba. Thank you kita. Mags Jen Soyral. Handumanan, wala gyapon sap na mundi. Handumanan.
Damo man siguro sang beneficiaryo dara sa Nubanan, san opa umpisahan da, Remy Ancha, may extended do laban-laban nga may extend gid no? Pero lang tawon tara sa ulihi. Allen Tras Porto, monitor Toto Allen, Masvel Barangay Kubay, monitor man mga Angel, Joy, Len, Tatay Maroy, Nanay Lete, Mama Idna, Lapa, always monitor. Action Marcy Jeff Chavez, Bayong hapon, Kenneth Valencia, Jo Marie Padilla Bautista Galliano from Makati City, si J.R. Lascano Noblezada, halin sa may sitio Yolo Hinegaran, Noblezada Family, Tadziona Ruiz Amar. Salamat gid. Okay. Ang iban daw di tanag malabutan ni Roger Sancho, Regional Pearl sa Division, Jose Caltorilla, si Jenaline Salado, alright, Mimi Ramos sa Alfranc, Mary Jane Saladares, Anthony Jones Emilio, okay. Abigail Tormes, gapamati sa Magsungay, Marian Cortez, Family Ostan, Baldassar, Hacienda Kaman, si Rongo La Castillana, John Villarosa, sigon pasaway para sige ang laena kay sigihon pasaway para sige ang sapa. Hindi naman nagoro magamo ganapot na, no? Si Toj, ano ba? Toj JB di at Suka, Karabif kag pamilya Costa. Thank you. Edwardson Montaño, Silverio, Michael Garcia, kami di Tangob, monitor sa Tangob. Nielia Canyeso, Great Man Action Marlon. Nelia Canyeso. Okay, salamat gid. Impunto alas 6. Action Radio Philippines Standard Time. May last pagkitang about sa ato sa mga commercials. Balik pa kita pagkatapos kailangan sa Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Ibang nga balita ay tabalabutan tutok sa aksyon firing line. With aksyon na Brian na Maruden lasay si media top do balasan Huawei ang gabi. Inyo pala tuntunan action reports after edition magabalik na naman boss. Magasunod na action balita evening edition with action Dale Salazar. Kapo direct action Oliver Pason sa technical control with IT expert action JM Baikin. Ako naman action na Marlon Herevaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,